Okay, so good morning ladies and gentlemen. This is our subject orientation for trends, networks, and critical thinking in the 21st century. So ginawa natin itong video na ito dahil nagkakaroon tayo ng short time no, or nagkakaroon tayo ng lack of time para makatigayon sang isa ka online nga orientation since we had a busy week last week no. Ang schedule natin medyo nalapakan gid sa aton nga mga other necessities, so na-postpone. And since malate na kita if we are going to wait for the next week no, we will have instead this recorded video for the orientation of your subject. So ang purpose sa ating orientation nga ini is para ma-orient ka mo, matagaan ka mo sang information no, kung ano bala ang gusto naton makita kag matabo sa ining trends, networks, and critical thinking in the 21st century nga subject. Amo ni siya actually makita niyo sa screen niya na ang aton nga whole, ang kabilugan gid nga subject no, or names ang subject naton. This is a major subject, or should I say a specialization no sa mga HUMSS nga mga strands no, or HUMSS students. So since this video is exclusively created for the HUMSS people no, sa akong mga estudyante sa HUMSS, this is entirely no for your subject. Okay, so we'll start with an introduction of who I am. Makita nyo man ako, no? Kilala nyo man ako guro because I have handled you since last year. No? Nakahandle ako sa inyo sa grade 11. So I have there, here the screen, my you see, naka-flash dira ang akong nga name, ang contact number. If ever nga hindi ka mo makakontakt sa akon through internet, kaya diba si wala kami isang data or wala signal sa internet sa inyo, pwede nyo magamit ang mobile number. Pero please, before ka mo mag-communicate using the mobile number, no, magpakilala muna kayo. Hindi yung tawagan nyo lang ako bigla na hindi ko kilala yung number na tumatawag. I usually do not answer to those calls. And please, no, use that only in very important nga mga cases. Then, we also have there our official NASHO account na email. Dira ka mo ma-send sang inyong mga files no, kung hindi ka mo maka-access ang atong Google Classroom. Amo man ni siya actually ang email nga kimutang ko sa Google Classroom naton. No, and then I have there my official messenger, which is linked sa akong Facebook account, and some of you are already my friends sa Facebook, but however I cannot add any more friends for the moment no. So for those who are not yet my friends, we will have to use this messenger. Please search for this messenger. May activity di karon sa punta sang orientation which you will need to use your messenger. You will need to send me your information through this messenger. Okay, next, house rules. So what are house rules sa aton subong subject, sa aton nga trends nga subject ano, lain na ni subong kaysa sa house rules na itong nga ginasunod sang una sa classroom no. Nang iba na tayo because of course naglain na gani ang aton nga means no, or ang aton mode sang pag-learn subong kag sang pagklase subong. Okay, so first is active participation both sa online or sa print. Ikaduwa, punctuality of submissions. Ikatatlo, faithfulness to schedule. Ikapat, assessment procedures. Kag I will include some others later on. Okay, so what do we mean when we say active participation? Balikan ta na anay ha. What is active participation? Active participation here online means nga once every week no, I will be holding, or I am holding, na nag-hold ako since last semester, nag-hold ako sang online run through, meaning nag-call kita online no, kag naga-conference kita, gina-run through naton, ginapaagyan naton ang contents sang module para klaro sa aton kung ano ang mga ginapanghambal sa module naton no. You are encouraged again no, encouraged to attend and to participate in this online run through, even though hindi ka mo required, because we cannot require everybody to attend online or internet related nga mga communications no. However, of course, para man sa kaayo mo kung maka-attend ka, kay makapulig na sa imo intindi sang contents sang aton nga modules. Ikaduwa diri ang print no. When we say active participation in print, iniya regarding sa modules no, sa mga nagapasa or kung nagasubmit sang sang hard copy. Okay, you will need to answer
all activities regardless kung graded in or not. Given that you have this module with you and assuming amo na siya ang klase mo for the entire week or the 2 weeks, no, make sure nga mabasa mo man siya kag ma-fill in mo or masabtan mo ang tanan nga mga activities regardless. Hindi na mamangkot sa akon kung ano lang da ang may score kag ang wala. Kay even though hindi tanan ina may score nga nagagwa sa grades, no, you still have to answer that for the purpose of your own understanding, para i-check kung gaano mo naintindihan ang lesson. Amo na yung purpose sa mga activities, hindi para nga i-submit lang kag checkan ni sir. Okay? So you have to be actively participating online. Kung magkaroon man tayo ng mga online na run-throughs kag mga conference calls, or in print sa submissions ng inyong mga modules. In the case of submission, no, dapat punctual. Amo nang number 2, punctuality in submission. No, meaning you have to be on time. Kay kabudlay subong, especially kung modular ka or kung printed kagali, no, kag tapos nag-submit sang first 2 weeks sa amo nga petsa, wala ka madala, so you will have to wait for the next 2 weeks pa kag digto ka pa masubmit sang imo nga module, which is malumos na siya, masamo na siya sa lain na nga set sang modules. So para nga hindi magtalang ang imo papel, submit on time. Okay, pasa ka mo on time. Kung maka-online ka, better yet you submit before sang deadline. Okay, we will be opening deadlines sa online. We will be using Google Classroom as I have told you sang nagligad naton or sa aton nga GC sang ligad, no, and that activities there are accepted. No, wala siya actually sang daw pinaka deadline gid. However, ang aton nga printed, may ginaset kita nga mga dates kung saan o ka mo balik sa school para mag-retrieve kag mag-submit sang modules. And that is supposed to be followed. Sundon nyo gid na siya. No, hindi ka mo magpa-delay kay may mga cases ako sang last year or sang last sem, sorry, no, nga wala pa sang grade dang at subong because nagkarugit-wigit ng ilang submissions, na ulihi sila, ti mapasa na ko yung grade, way pa sila yung activity, so blanco lang ano yung ilang grade. Now they are trying to way pangita paagi kung paano nga malagas nila ang grade nila even though tapos na ya ang first semester, no. So para hindi kita maka-encounter sang amo nga mga problems, please make sure that you submit on time. Number 3, faithfulness to the schedule, no. I am avoiding number 1 gid ang mga nagapasapak-sapak, nagapinamangkot sa mga academic concerns outside sang schedule or sang class schedule, no, sang time nga na-allot for classes. May ara kamo schedule nga ginahatag sang inyong advisor. May classroom schedule or may section schedule kag may subject schedules, di ba? Now please follow these schedules. Hindi kay bilog nga adlaw tulog ka, bilog nga adlaw ML lagaw ubra mo, tapos mapulaw ka tag alas 8, alas 9, alas 10, alauna sa kaagakon kag amo niya sa kay mo kapag sabat sa module kag magpinamangkot or mag-text, mag-message sa imo mga teachers. Okay lang kung ang teachers mo nagapulaw man. However, no, as I have noticed, hindi dapat ang teacher ang mahulat kaninyo sa tungang gabi kay may schedule kamo kung aga. So dapat kamo ang ma-adjust nga sundon nyo ang schedule. Ako hindi na ko yung mag-entertain sa mga text nga hindi or sa mga chats no, or messages or any query nga related sa academics no, kung outside na sang amo na nga schedules. So lang tawon tada karami schedule kamo nga makita sa dalom sang ining PowerPoint presentation naton, no. Again, sa number 3 nakabutang dira kung ang schedule ninyo amo ni nga oras from alas 7 to alas 3:30 sang hapon, estudyante kamo Lunes hanggang Biyernes, dira lang kamo tuktok sa pagka-estudyante. Birahin nyo da kampang ka ML nyo after sang alas 5 dangat mag alas 3 sa kaagahon, no. Basta hindi nyo na ipagsabadon ang teachers ninyo kay outside na nagani sa subject time nga ginhatag para sa inyo. So we will have to stick to the schedule. Okay? Also another thing with the scheduling is we, as I have told you earlier, no, sa una ko nga ginhamba kagina sa number 1 house rule, naga online run through ako once a week. Probably da pareho sini nga recorded na lang kung alang-alang gid or pwede man nga real time gid naga conference call gid sa Google Meet. That's why may Google Meet ang aton nga Google Classroom. Now, may ara dito nakalink na Google Meet. Now, ang online run-through natin will be conducted every online schedule. 1 hour or less than 1 hour lang na siya gani. No, lantawon ta sa schedule ta karon kung ano nga mga adlaw na to pa ang aton nga online schedule. Sa study from home nga schedule, di ka mo dayabala kung ano brahon ninyo.
Okay? So amo na ha, follow the schedule. Then number 4, assessment procedures. Anong butang balon sang assessment procedures dire? Other than ang activities nga ara sa inyo nga mga modules, no, may ihatag pa kita nga mga summative test nga wala na da madala. Okay? Ang summative test ginahatag ko hindi galing mostly printed. Subong sa sini nga semester ang ubrahon namon sang mga teachers nga nagauyat sang trends, no, we will do the summative or we will distribute the summative online, real time. Ibig sabihin, mas schedule kami sang oras sa amo ni nga adlaw, amo ni nga oras, no? Synchronized kamo tanan-tanan nga nagakuha sang trends, i-open ang link. Tapos, hatagan ka mo sang specific nga time, let's say every 3 hours maximum, and then i-close ang link. Pero i-inform ka mo sina a week or 2 before nga ma-open kita sang link kung makonduct kita sang summative test online sa amo na nga schedule. Kay I know, hindi man imposible, no, nga wala agid, hindi man gali imposible nga hindi ka mo maka-access ang internet. Okay? I believe tanan pwede gid maka-access ang internet. Amula na galing kinahanglan sang iban kung kaisa nga makabuylo sang oras, no, kay para at least makapreparar sang data, makapreparar sang load o kung makapreparar sang schedule nga makadulhog sa lugar nga may signal para maka-access. That's why we will give you the schedule in advance, no? So that after that, no, maka-prepare ka mo nga sa Lunes may test ako, manaog ko anay sa Banwa para may ara ko nga signal or mapaload ko anay para at least sa amo nga oras may ara ako nga access sa internet. Kaya I do believe everybody has the access to the internet. Amo na galing, no, ang rason sang iba naga-modular or naga-printed sila kay tamad sila yang nga tuktukon permisang ilang nga maestra. Tamad sila nga i-intervene sang teacher. Kay feeling nila kung online dugay-dugay mahamba si teacher nga maklase kita ti hindi na sila ya gusto nila ya kuha lang module, bahala ko ya kung saan ako masabat, basta balik ko lang on time. No? Amo na ang rason kung nga adamo ang mga naga-modular ko, no. According man sa mga estudyante, naging pamangkot ko sang liga niya semester. No? Pero hutik-hutik nila sa akon sa likod, sir, may mga access na sila tanan sa internet, imposible nga wala. Even just once every month, maka-access gina sila internet, makapangita gina sila sang paagi kung gustohon nila. So we will do our summative tests online. Okay? But if in extreme measures nga daw alang-alang kagid, no, you informed me as early as when the first announcement gets out. Kay kung for example nakambala ko 2 weeks from now may ara sa summative, amo nga oras, amo nga adlaw, no, kag alang-alang kabad amo nga may something nga nag-conflict sa mo schedule, no, inform mo na ko nga daan para mahatagan kaniya sang other activity kay wala kita galiwat sang summative. Once nagatag na close na ang summative, lain na ya ang kwaon mong activity kung ulihi ka na. Okay, so that will be our assessment procedure. And sa others naman nga ini dire, no, masulod dire ang aton platform. Diin kita, no, sa diin kita maagi sa pag-submit o kung sa pag-retrieve sang information online. So this semester we will be using Google Meet. And I think na-post ko na sa aton nga GC sa Messenger sang last week pa, no, ang nabutang code kung ano nga code ang sundon or gamiton nyo para makasulod sa aton nga Google Classroom. Dito na sa Google Classroom ma-post sa mga files nga pwede niyo ma-retrieve kag digto man kamo sa Google Classroom mapasa sang online ninyo nga mga submissions. Okay? Ang printed you can pass of course every 2 weeks sa school. Pero kung pwede man agani nga printed ginkuha mo to, nagkuha ka sa module, no, tapos ginsend mo online ang imo answer, wala gina problema. For as long as you would follow also the same rules, the same time as that with those who are submitting online. Okay? Now also para sa aton nga ano kanini ang mode, no, sang pag-submit sang atong mga answers. Kung printed ka, as much as possible, no, we will follow one yellow pad paper. Yellow pad ang gamiton, handwritten. Okay? Kung printed ka. So, kung printed ka, masulat ka gid by hand. Tapos you will submit your yellow pad. Hindi na pag-isubmit ang module, ang isubmit na lang ang yellow pad with answers. Bali, the yellow pad will serve as your answer sheets. As much as possible, I will not consider printed, no, kag mga gintay written nga mga tawag ni nga mga hard copies. Kay hindi ta ma-determine nga daan sa hard copy
no, kung for example lain ang ubra ginprintaya lang tapos ginpasa mo lang. Okay, so better yet para mas at least naka 50% ang assurance nga ikaw ng ubra handwritten ang gamiton sa hard copy nga ipasa. Okay, sa hard copy lang ya. Kung maka-type ka man ng gali, ti ang tigin type mo yaya i-online mo na lang submit, hindi ka pa magkuyang sang papel nga printahan sang imo nga ubra. Okay, so again ha, kung hard copy ang ipasa sa mga modular or sa mga printed modular, no, you have to answer in a yellow pad piece of paper with your hand written. Kamot ang gamiton. Kung may mga drawing man dati pwede mo na iya skip lang, no, may mga symbols da or kung may mga something da sa may item, no, you can just leave it out and then just answers only. Butang lang yung answer mo sa imo nga pad paper. Pasunodon mo para hindi man mabudlay mag-check. Okay? So amo na ha sa mga printed. Dayon, kung ang iba niya siguro tamad na iya magsulat, pwede man nga i-kuhaon mo tong imo hard copy tapos type ka. Pero kung type written ba lang, since naka-type ka gani, no, buta ba may access kada sa may computer, no, pwede mo gid na ma-submit online para hindi ka na mag-uyang pa sang papel printa kag tapos dulong naman sa eskwelahan. Okay, ang mga mapasa lang sa eskwelahan are those who have handwritten works in yellow pad. So amo na ha, that will be our condition. Next, we will have here our subject overview, no? Ano ang laman ng trends na subject? Okay? Dasigunta lang niya, run through. So, ang trends na subject will cover the entire second semester. Okay? That will be 16 weeks. This is sa is na siya kasi mana. 8 sa third quarter, kag 8 months sa fourth quarter. So, anong mga masulod sa third quarter naton? Okay? For week 1 kag week 2, ang focus naton is the emergence of trends and patterns. Mga ano lang yan ay definition, no? Hatag lang sa kung ano ining trends, ano ining patterns, ano ining mga fads, etc. etc. Klaruhon talang anay sa kaugalingon ta what these items or concepts are. Amo na lang focus sang week 1 kag week 2. Kadua, week 3, the learner understands strategic analysis and intuitive thinking. So, dito naman ang focus sa strategic analysis kag intuitive thinking. Okay? Next, week 4, components, operations, effects, and networks of globalization in your life. Okay? Ano? No? Ano ang components, operations, effects? Anong impact sining globalization sa imo? I think napahapyawan na ning globalization sa UCSP ninyo. So, subong niya fokusan ta siya. Ano gid bala ang impact sini sa imo? Okay? That will be the focus of week 4 and 5. Then, week 6. The learner understands the consequences of personal and local action to global and planetary climate change. So, climate change naman niya ang focus ng week 6. Then, wala actually week 7 kag week 8. Butang balon may duwa ka semana sa third quarter nga wala kita isang module sa trends. Instead, we will use these 2 weeks, no, para sa aton nga mga summative tests. Diri siya masulod ang summative test naton. Kay pa ang summative test siguro more or less mga kaduwa lang sa bilog nga quarter or kaisa. Tingbanay na siya guwae daw periodical test na. No, dira ta na isulod sa duwa ka semana, no, along with feedbacking kag kun ano pa da nga mga activities sa pwede naton masulod kag supplement sa aton modules dira sa week 7 kag week 8 sang third quarter. Then fourth quarter content. Week 1 kag week 2, democracy. Dira ma-focus sa democracy. Ano ang meaning, ano ang importansya, anong values ng democracy nga ni sa aton. Then we have week 3 and week 4, ICT. Mga benefits kag mga disadvantages sang information communication technology. Kasama naman ang targets ang aton nga week 3 kag 4. Then week 5, 6 and 7, no, we will focus on neural and social networks. Ano ang parallelism, no, ano ang ginkapareho sang mga neural networks mo, no, as a person kag sa social networks mo as a part of the society. We may not be able to understand that clearly now kahit ibag-ulang tagani ka sa puwa sining aton nga ginatuba nga mga lessons, no, pero as we go on with these weeks we hopefully would be able to understand kung ano ang meaning sang ini nga mga networks kag sang ini mismo nga mga subject kag mga topics naton. Okay, so week
5 to 7. Then, ang week 8, kita nyo wala na, no? Ang week 8 sang quarter 4 or fourth quarter, focus na naman or balik na naman sa summative tests. Okay? O kung sa mga supplementary activities along with feedbacking. So, amo na ang 16 ka mga weeks tanan sang aton nga trends subong nga second semester. Then we focus on your class schedule. Okay? So here is my class schedule. Ako ni siya ha. And if you notice, ang kada section, no, whichever section you are, natunga sa 4 ka oras. Okay? Usually, tag 2 ka oras sa isa ka period, except for HUMSS F nga tag 1 ka oras 4 days a week. Pero ang iban 2 days a week nga tag 2 hours per period. Kung manotice nyo, may duwa man nakasahi isang schedule. May WFH diri sa akon, which is SFH or study from home sa inyo, kag may online, no? Para riho kita nga online. So again, sa nahambal ko nakagina, ang aton online run through dira ma-fall sa schedule nga online. Example, no, ang HUMSS 12E, ang online schedule ya is Friday. Friday sang aga, 7 to 9. Hindi naman na paubuso ng 7 to 9 kaya ang iba may panakabugtaw sa alas 7. So usually, I only consume 1 hour the second half of the online schedule. So ang HUMSS 12E, for example, alas 8 sang aga kada Biyernes. Mas maayo nila na kaysa mag alas 8 sa aga sa kada Lunes, no? So amo na siya ang aton nga sundon. Every online schedule dira ikaduwa sina nga oras, no, dira kita hatag sang online run through. So sa HUMSS F, kung makita nyo, 2 ka adlaw natunga ang online. Sa ikaduwa nga adlaw, which is Friday, dira kita ma-online run through. Alas 2:30 sang hapon. Okay, so amo ni ang sundo naton nga schedule ha. Kag kung ma-notice ninyo, wala may nabutang diri ang aton nga oras diri dangat alas 7 lang dangat alas 4:30 sang hapon. Waay na din nasulod ang alas 4:30 dangat alas 3 sa kaagahon. So hindi ina part sang schedule. Wala si may masabad-sabad sa amo nga mga oras unless otherwise chismis ang imo nga isulod sa aton nga conversation. Kay kung mga school kag academic related, hindi na kamo sagay sinabad sang alas 4 pasaka. No, enjoy your life as a person, as a teenager sa amo ng oras. Sa alas 7 dangat alas 4:30 dira kaya focus sa student life mo. Kabay pa, no, mamat-amaton practice ina. Bisan nga wala kita nagabalik sa eskwelahan, no, masulod sa aton isip nga na estudyante kita from 7 to 4:30 in the morning, no? Even though may mga household chores kita 7 to 4:30 focus 80% sa klase. Hindi kay laban pang rigaw-rigaw dira tapos tungang gabi mo obra sa mga alubrahon kaya masinabad sa maestra. Okay? So sulod dira ang aton nga mga schedules. Now, last activity for the orientation. Okay, nami gali ko naka video guys kay makita ko gid ang oras, no, kung pila na ka minutes ang ako na consume. Anyway, sa student introduction, no, ang ubrahon naton, I know hindi kamo tanan friends ko pagid sa Facebook kag wala pagid kita naka-communicate sa Facebook o kung sa Messenger isa-isa. So for the sake nga hindi malumos sa message request ang imo later on nga mga questions sa akon, no, it is best nga sa subong pa lang as early as now before we start our classes, no, you are already going to send me a private message para makita ko na nga naka-chat ka na, nakaagi ka na chat sa akon. Hindi na dayon malumos ang iban mga messages, no. So ano ang i-send nimo sa chat? Okay, hatagan kada sang format karon sa GC or perhaps sa next naton nga schedule, no, i-upload ko after this video. Butang ko da sa GC ang instruction kung ano ang i-message sa akon for the students introduction. Okay, most probably we will have your full name, then your section, then your expectations, amo malala, no, kag usually kung ano da ang kinahanglan nga mga basic information from you. Kita nga HUMSS kag ako do nagkilalahay naman kita sang last semester. However, hindi tanan yung nga mga Facebook kag mga Messenger kilala ko. Iba nga yung mga ngalan, mga tarpulano kag tarpulana nga wala sa kalibutan. So para mas makilalaan, no, i-send ninyo ang inyo or PM kamo sa akon using your Messenger account with the information that I will be asking from you through Messenger Classroom also. That will serve as your student's introduction and that will also serve as your attendance for the first week of this semester sa aton nga klase.
Okay, so I hope this is clear because this is already the end of the orientation. That's more or less 25 minutes man nga video ang kinantaw ninyo. Kabay pa wala ka mo naburingan sa akon nga mga ginhambal. No, kagabay pa napatapos yung 25 minutes nga wala ka mo natuyo. No, and siguro example lang na isang obrahon naton in the near future. Probably may mga amo naman nga mga videos ka ma-follow no for other lessons kung alang-alangon gid ang aton nga mga online run-throughs. So once again, thank you very much sa HUMSS no kag sa mga estudyante nga nagalantaw sang sining orientation ko, trends, networks and critical thinking in the 21st century subject. Okay, so I will now put off this video. Thank you very much for watching.